Ang matamis nga pulong sang aton manluluwas nga si Ginoong Hesukristo nga nasulat sa 1:14-19. Sa iya nga pagsiling, kaya kung nabuhi, kamuman mabuhi. Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, ukon, pag-siding sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Ini isa ka Ilonggo ukon Hiligaynon nga version sa aton Sabbath School lesson kada semana. Ginadala sa inyo sa Media Ministry Department. Sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros, Occidental Philippines. Ako si Pastor Luis Hito Tomado. Kag sa siningation, ari ang aton duwa ka masunson naton nga mga bisita nga permin lang ninyo makita mga kauturan. Ang una na akong pakilala sa inyo, siya ang aton nga dean sa School of Theology diri sa CPAC. Wala sang iban si Pastor Victor C. Montaño. Pastor Dr. Montaño, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw man, Dr. Mado, kag madamong salamat sa pag-imbitar sa akon sa sini naman nga programa. Kabay pa ang Dios magapakamayo sa tanan, kag akong ginatamyaw ang aton nga mga viewers sa sini nga programa. May the Lord will always bless you. Yes, salamat kay Doc Victor Montaño. Ang ikadua na akong napakilala sa inyo, soon, mangin siya mo naman ang aton nga din sa School of Theology diri sa CPAC. Siya isa sa aton mga professors diri sa aton nga eskwelahan sa theology. Wala sang iban si Pastor Dr. Rafael Carado. Doc, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, tanan nga mga pamati no sang aton nga programa daw malawig-lawig man nga way ako guest diri sa aton programa. Pero ari naman magato naman kita sa aton mga leksyon. Apon gid ginatamyaw ang tanan nga sunod kag nagapamati gid sang pagtuon subong. Yes, thank you gid mga professors naton diri sa School of Theology. Ari na kita sa lesson 4 para sa Abril 20 to Abril 27. Standing for the truth. Apang sa wala pa, aton nanay doko ang aton mga ulo, mga muyo kita, mga kauturan. Sa siningation, yari kami nagkapalapit sa imo. Ginatugyan namon ini nga pagtuon, Ginoo. Labi na ang influensya sang balaan nga espiritu mangin sa amon, kaupod sang amon nga mga tumalanaw kag sang amon nagapalamati. Initanan amon ginapasalamatan. May the best out of our discussion will come out right now, dear Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Akong pangabayon si Pastor Montaño, pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Ang aton sadsaran nga teksto makita nini sa Juan kapitulo 3 bersikulo 14 pakadto sa 15 nagambal siya. Kag subong nga si Moises nagbayaw sang manog sa kamingawan, kinahanglan man pagabayawon ang anak sang tao. Agod nga bisan sin-o nga magtuo sa iya, may kabuhi nga walay katapusan. Amen. And that's it, mga kauturan. Doc Vic, Doc Rafi, ang aton nga leksyon sa ligan nga semana was the controversy during the apostolic period. Karon ari kita sa medieval period where ang mga aton nga mga kauturan nga matutom sa pag-alagad sa Ginoo gina-persecute. Kaysa sining panahon, grabe ang pag-rise, ang pagsaka sang papacy. Okay, sang Roman Roman Empire together with the sang mga papa, mga kauturan. Ini bala ang sa atong introduction, ari diri na sulat na record ni
ni sa aton nga author si Pastor Mark Fenley regarding sining modern city of Izmir nga mo sa una ang Izmir na isa sa aton mga 7 churches nga na-record sa sa may Book of Revelation. Doc Raff, ikaw ako noon. Ari di si Polycarp, ano di ang daw diri na siya gin martyr, yes. So kung i-connect natin previously, no, kay ti apostolic pa man gyapon ni siya. Okay. Kaning time ni Polycarp. Uso ang pagpamatay sa mga Kristiyano, ilabi na gid sa mga nagabaton kay Kristo kag nagbiya sa pagsimba sa emperor. Kay at that time ato nabalaan nga may ara ginatawag nga emperor worship. Yeah. And kada tanan nga mga sakop sang Roman Empire, tanan sila required o kung required nga mag-burn incense, no, sa mga emperor. So tungod sang katutom sa pag-alagad sining isa ka pastor, no, sa Smyrna, bishop actually, sa Smyrna. Kay sa una, sa ilang time, wala pa man sang pope, no? Bishop pa lang ang pinakataas sa kada area. Nagtindog sa pag-alagad ini si Polycarp. Why gid siya nagsindot sang incense. And because of that, no, patay siya, kag ginsunog siya, kag amoy na ang rason nga nahimo siya nga isa ka martyr diri sa Church of Smyrna. Yep. And then, sang ulihi, sang wala pa siya masunog, gusto nila iparikan. Abeti, ari ka na sa poste, sunugon ka na. Anong imo hambal? Pwede pa ka makaluwas sa imo galingon. Ano, Doc Beck, ang iya ginambal? Ginambal siya diri. At sa atong relasyon, nagambal siya ng 86 years I have been serving the Lord, my master and my king, and he has done nothing against me. How can I disregard him? Amo ni kanami. So kanami bala kay amo ni ang hulagway nga gipakita sang writer ni si Mark Finley about sang tao, sang isa ka tao sa panahon sang during prior sa medieval times, during sa apostolic times, si Polycarp nga nagtindog bangod sa kamatuoran. Kag sa aton nga leksyon subong, aside from Polycarp, gisundan pagid ini siya sang iban pagid nga mga katawan, ang Waldensians, si Huss, kag si Job, kag ang Reformers during medieval times nga nagtindog man bangod sa ilang pagtuo kag sa kamatuoran. Kay tuod na sa siningation, grabe ang persecution. Because everybody under the Roman Empire should worship the king. Tungod sang inang decree nga emperor worship. So tanan gid kinadamo gid. May kadugang ka, Doc Raff. So every martyrs no again mentioned diri previously, may ara gid sila ginatindugan kag mo ini sa aton entrada sa aton leksyon naghambal nga may mga biblical principle sila nga ginatindugan. Kag amoy na ang aton tun-an subong simana. Actually ining si Polycarp may gaambal ang tradisyon nga si Polycarp actually nga ang amo gid na siya ka zeal sa iyang pag-alagad. It is because of the influence. Actually siling sang tradition, he was born a slave. Then he was adopted only by a godly woman. And then later on siya ang nagtudlo kay Polycarp sang Bible, paano magapangamuyo, no? Kag later on tungod silang iya early training kag early nga faith, amo na gid ang nagdulong sa iya sa pagtindog sa panahon sa persecution. Despite grabe ka purse, grabe ka tigas ang demand sang emperor nga simbahon sila. Ari sa aton persecuted yet triumphant. Ano di Doc Beck ang imo na nasidingan? Ang duha ka mga dalag ko nga mga dinalan teksto nga gina-refer diri sa aton nga Sunday's lesson. Persecuted yet triumphant ining Daniel 7:23-25 and Revelation 12:6-14. Ining Daniel 7:23-25 nagahambal ini sang hulagway nga may ara sang isa ka gahom nga magahimo sang mag-aaway. They make war against the saints of the this is against the saints of the Most High. Isang ini ka propesya nga ginahambal sa panahon ni Daniel
kag ini nahanabo sa panahon sang sa Christian era ang Daniel 7 21 and 25 gin-persecute ang mga katawhan sang Ginoo. Kag ining Daniel ang Revelation 12:6-14 nahanungod naman ini sang isa ka babae nga nagpalagyo nagkadto sa kamingawan o wilderness tungkol sa pagpanglutos man sang dragon. So ini sila nga mga duha ka mga dalagko nga dinala nagsibugin sila kay naghambal siya sang isa ka panahon 1260 years nga takna nga sa diin ginlugos ginpigos ang mga katawhan sang Dios. Yes, and that's correct. And then ang atong leksyon, Doc Rap, nag-mention about 1,260 days. Yeah. And then ang babae, and then ang dragon. Doc Rap, can you give a little background? Ano ni ang dragon nga nag-persecute sa babae? Well, kung imo i-connect ang Daniel 7 kag ang Revelation chapter 12, may ara the same power nga nga maghari no sa history sa kalibutan kag kung atunton-an ini sa close gid nga pagtuon kag malawig-lawig nga pagtuon. Yeah, lawig ni. We can conclude kay may ara gid nga hint both ang ginhatag dira ang mga numero no nga gipanghatag dira sa Daniel ang 1260 days, sa Revelation gihatag dito ang time times and a half a time, and then may ara man ang 42 months. Yes. So ining tatlo ka mga hint date nga gipanghatag ini nga mga period magahari ining puwersa, isa ka puwersa nga mo ang mga-persecute sa ang mga katawan sa Dios. Kag ang atong leksyon na nagahambal nga ini nga power nagsugod sa 538 AD no, after ang tatlo ka sungay sumala pa nga gitagna dito sa Daniel nabali nga mo ang Ostrogoths, Visigoths kag ang Vandals. Kag tuhod sa sulod sang 1260 years nga sa diin matapos ini sa 1798 nga gin-capture ni Napoleon Bonaparte ni General gamit kay General Berthier si Pope Pius VI no, dito nag-end ining 1260 days. So ang timing bala no sang iglesia nga pag-persecuton nasulod amo ini ang aton ginahisgutan karon. So ang iglesia nga gina-persecute from 538 AD to 1798, in which in the history gintawag ini the period of dark ages. And that's it. Kagti ang history nagsiling nga sobra 50 milyones ang mga napatay. Pamatay. During the dark ages. Yes. Kag inisya amo na ni ang Roma nahimo na Christian Rome, hindi na pagan Rome. Yes. Yeah, during the apostolic it was pagan Rome. But during the Middle Ages, during the Dark Ages, papal Rome na. Kaya ang Papa amo na siya ang pangulo, even though may emperor, but yet may ara pagid Papa sa Roma nga nagakontrol sang Yes, Doc. Ini ba lang kuan na Doc, ining atong gintunan subong. It's about great controversy. Yeah. Kag ining great controversy team, makit-an gid nato ining nga tema diri sa Biblia. Damo nagapati nga ining warfare theodicy, wala ini sa Biblia. Pero makita naton nga kung tun-an naton ang propesya, makita naton nga mayara ginagahambal gid niya. It's part of the fulfilled prophecy. Masa din may ara sang duha ka mga dalagko nga grupo nga ang isa mag-away, magalutos sa mga katawhan sang Dios. One thing nga ato nakita diri nga ang mga katawhan sang Dios ginpigos, ginlagas gid ka nagkalamatay gid sila. But one thing nga makit-an ko man nga ini mga katawhan sang Ginoo nga ginlagas padayon sila nga naging mga tinumanon and faithful to the Lord and to the word of God. This amo nang nasa aton Sunday, persecuted yet triumphant. Kaya ini ang babae ginlagas sa Revelation, nagdalagan dito sa wilderness sa Kamingawan. Nga dito siya gintaguan. Kadalom sini nga mga wala gid kita panahon sa pag-explicar sina, but at least amo na mga ako lang na Dok nga sumala sa atong leksyon nga
although pertikalaba no ang persecution period o kung ang paghari sining gamay nga sungay which is gi-identify di mo kagay nga Papal Rome. PayPal Rome. Although laba-laba siya pero ang kanami isang teksto sa Revelation chapter 12 nagahambal nga ang babae in which nagarepresenta sang church ginpahamtang gid siya sang Ginoo sa wilderness in which may term pagigihambal dito nga gin-nourish niya ini sulod sa sining nga mga tinion. Kag meaning to say nga no ang atong leksyon nag-emphasize mga kauturan nga why ginapabayan sang Dios no ang iya nga iglesia. May ara gid siya nga ginapreparar may ginapreparar siya in the midst. May mga tao siya nga nagatindugid kag why niya ina ginapabayan hasta nga matapos ini nga mga controversy. Kung naton gidya i-conclude ini nga mga prophecy, ini ang wilderness America. Yeah. Yes, nga sa in the history. In history in America. Where nga ang mga Christian sa Europa gina-persecute sang Papal Rome. So, nagdalaga ng mga Christians pakadto sa America and Newfoundland where Christianity flourished right there. Na-discover ni Christopher Columbus ang Amerika, ihalin sa Europa, and then nagpalalagyo sila pakadto sa may Amerika. Kag dito nagsugod ang purification sang Christianity. Madalom ini mga kauturan, but at least amo ni siya ang mahitabo. Kung aton gini tungkaron kag si ididon tubtob sa iyang fulfillment. Yes, sa Monday Dokbi, light vanquishes in darkness. Ano di ang punto? Ari naman ang isa ka tema sang great controversy nga makita naton sa New Testament. Kay na giton naton ang Old Testament theme of great controversy nga makita sa Daniel 7 kag sa Revelation is part of the prophecy. Kag diri sa Jude may makita naman naton nga ang mga matarong mga katawhan sa Ginoo, they are sanctified by God, they are preserved by God, preserved by our Lord Jesus Christ. And after sa ilang sanctification and preservation, naghambal si Jude, they were urged to contend earnestly for faith, Doc. Sa Ilonggo gitan okay, ang pagpakigsuay nila bangod tungod sa pagtuo. So kinahanglan ara gid bala tindugan gid nato ang pagtuo. May ara gid kontrobersya tindugan nato ng pagtuo, makigsuay kita bangod sa pagtuo nga tama gid ka importante sa kada isa sa aton, Doc. Yes, and that's it. Diya Doc Rap, ano pagidang? Ang ako kay sugpon diri amo ang bersikulo 4 sang Judas kapitulo 1 nga naghambal nga mag-abot ang panahon nga may pila ka tawo nga nagsulod sing tago nga gintandaan nga daan sa sining katagudilian. Meaning to say ginlagpat na diri nga amo to kagay na nga careful kamo, be faithful kamo, mag-ingat kamo kay sa bersikulo 4 nagambal nga may mag-abot sang may tao bala nga mag-abot nga magaliso sang inyo nga pagtuo, magalingla sa inyo, mag-persecute. So ini siya amo ni siya ang amo ni ang angkor nga text no nga ginkuha sang ato na contributor, describe iya na gi-compare na karon sa Dark Ages, period sang Dark Ages nga sa diin panahon sa Dark Ages siyempre nagsululod na ang mga tao wala lang manan, wala lang mabalaan ba. Kung sa kwan pa in natural way daw nagsululod lang, and then sabay nagsululod ang mga doctrines nga supposed to be pure doctrines ng church nga nahimo nga compromise sang tutod nga pagtulunan sa iglesia nga founded sa Word of God, in which madamo nga mga tao ang na-deceive at that time. Yes, and that's it. Amo nang word kay na ni mga compromise. Yes. Nga nabutang sa alang-alang ang matuod nga kamaturan. Yan, Doc Big. May ara gagadugang Doc Tomado. Ini nga ginhambal sa Jude nga ginpakamatarong, sanctify kita, preserve kita sa Ginoo. May ara siya gin-deliver sa iyang mga katawhan, gin-deliver niya ang pulong sa Dios, ang mga kamatuoran. Sa Jude naghambal nga kinahanglan makigsuay kita
Kagkanami pagid kaya nga atong eleksyon nagdugang pagid sa Revelation 2:10 nga ang pagkigsuay ni niya even until death gid pa sa Dok. So ara gid bala ang aton nga dapat ining atong pagtuo kinahanglan gid huptan gid naton aton nga amligan niya aton iwali aton nga idipinsahan until death. Bisan pa kita mapatay sini tindugan gid naton kag amo ning rason ko nga aman mayara sang mga kwan mo mayara sang mga Waldensians mayara sang ang grupo ni Peter Waldo mayara sa mga reformers may Has ang grupo ni Has si Jerome hindi lamang nga ginano sila gin persecute sila kundi ang atong eleksyon naghambal they take offensive against the forces of the darkness. Ang offensive nila hindi ang pagkig-away kundi bangod sa ilang gugma sa pulong sa ginwali ni ilang even until death. Amo na nga bigin ka init sang Roma kay ginapakita ginila imbes nga sekreto lang ini sila ni Jerome ni John Huss mga Waldenses sekreto lang nga sige sila nang translate kag sige sang hambal sang kamaturan halin sa Biblia. Courage to stand. Yes. Before dugangan ko lang. Ang last part bala sa ina nga teksto sang Bugna kapitulo 2 bersikulo 10. Ang last part dito nga nagasiling nga I will give you life as your victor's crown. Kaya nga ton leksyon sa introduction nato naghambal dito. Ano ba lang mga biblical principle nga nagamotivate sa mga martyrs. So isa sini amo ning promise ang promesa, ang victor's crown nga bisan mapatay sila, may crown sila nga makuha. Tigin-explain gani ang background sina sa aton leksyon nga sa time ni Dionysius, sa pagkapatay ni Dionysius, isa siya sa mga pare no? And then pagkapatay niya, ginbutangan siya sang pagkapatay sa mga sumunod to ni Dionysius. May ginabutang ang ila practice ba? May ginabutang sila nga crown no? Sa ulo sang mga patay. So panahon sa prosesyon sang ilang So ang crown of life nahimo nga daw motivation sang kung sino makita, sa patay, may crown sa baro. So, okay ba na mapatay ko, may crown manggo. So, it can be a biblical principle that inspires mga Waldensians, and even to us sa aton panahon ng mga believers. Yeah. Ari kita sa Tuesday, courage to stand. Ari na di ang mga Waldensians, ari na di sila ni Jerome, mga reformers, nga nahambal diri. And then ang principle diri, we ought to obey God rather than man. So amo na siya. So ano ang nahimo sa mga Waldensians regarding this? Okay, ini mga prinsipyo na pasad ini sa Acts 5 verses 28 to 32 Doc, especially verse 29 nung ang naghambal si Pedro upod sa mga apostoles nga they rather obey God rather than men. Amo ini ang is daw byword ni nila bala nga bisan ano pa ang mga tabo they need to obey. Atong hinumdumon nga si Pedro during this time gindala sila sa hukmanan dito sa Sanhedrin. Kag ginambalan sila hindi ka mo magpadayon magpangwali kaya amo ni matabo sa inyo apang ang hambal ni Pedro we will be what? We will be obeying our conscience. Nga iwali lang ang kamatuoran. Kag amo man ni ang sa Revelation 3:11 nagahambal man ang counsel sa atong Ginoong Hesus, hold fast what you have and no one may take your crown. So kinahanglan uptan gid nila ini, hindi gid sila mag-giveaway, hindi gid sila mag-compromise. So amo ini ang rason ini mga dalag ko nga man teksto amo ning rason ko nga man ang mga Waldensians nga yara na pahamtang sa northern Italy and southern France padayon sila nga nagahupot sining kamaturan ginasulat nila ginakopya nila ang Biblia isulat gid nila kag ila nang ginapanagtag sa mga tungod silang nagapati sini nga they need to broadcast the word of God. That's correct. Yes, Doc Ralph. Sa title alone ng Courage to Stand, siyempre
again ang ilang motivation diri ang Word of God. Siling pa sa atong leksyon nga ang ilang mga mind is saturated sa Word of God. Then ang balin dokumentanyo nga mo na katungod kay sige sila translate sa Bible na ang pinaka nami pagidra ang ilang courage, at that time dili pagid stable ang peace and order kay sige gapon sila lagas mo. Kung kinturutunan bala ang history sa Waldenses, medyo laba-laba manggali ang pag nila may panahon man gali nga nagbato pagigani sila pero ubos sila Ubos sila. Wala sila may time gid nga gali sa ila history nga sila ba nagsulay sa ila tradisyon nga kanang ilang principle nga non-violent fight nga pwede wala lang kwan pero wala gyapon wala sila sing nahimo and then until such time nga siyempre kinanglan man gid nga iwali kung ano ang ara sa ila kay hindi dapat nila i-share kay siyempre dark ages damo ang mga tao ay nakabalo kay amo lang hindi ang tao bawal magbasa sa Basa Bible. ang Biblia mo. So ang ila ginahimo nga ginakopya nila kag sumala pa gani sa gipangkut dira nga ginakopya nila sa ila jacket sa ila bayo ang ang mga teksto kag manaog sila sa syudad and then pagka medyo daw kita sila nga may chance kag medyo interesado ang tao ubahon nila to ilang jacket kag ibuklad sa lamesa kag ipabasa to ang teksto. So kung hindi ka isog ya kung hindi ka grounded sa kamotoran, kaya grounded hindi kay mo na. Dito ka lang sa bukid yahay na to ya. O gani. That's correct. Manaog pa sila. So amo nang seal, amo nang ilang kadasig. Amo na lang Diri ba naghalin ining style sa Waldensians? Diri naghalin ang ginatawag nga street preaching mo. Atong lesson clear nga ginagawali ni sila sa kumatsansa. Pero hindi pareha sa street preaching naton subong nga tanan may tsansa na, bira ka na lang. Pero during the time wala sila tsansa pero ginawa din nila ang pulong sa Ginoo. Yes, bawang aton nga panahon ng Galagas. Yes, Doc Raf, Morning Star of the Reformation. Wow, na-mention na din si Wycliffe and others. Ano din ang ilang contribution? Yeah. Kalaba gisang oras na nubo gisang oras kalaba sang leksyon ta history pangadaan ni. So ari na agi pang mention diri damo actually mga reformers pero ang kitagaan gid emphasis diri si John Wycliffe. Actually si John Wycliffe wala siya na martyr. Pero isa niya gid ka diri is pari man ni siya mo sa una. Galing lang kay ti damo siya mga indi ganahan nga mga pagtulunan isa dira amo ang mga indulgences nga tapos ang papasi claim ang claims ang pope and then ang ibang damo siya nga mga indi maganahan sa mga pagtulunan sang Roman Catholic amo na nga nagtindog gid siya sa iya mga prinsipyo kag actually damay mayara siya nga protector. Amo na nga way gid ni siya napatay gid silingan napatay sa kamot sang mga kalaban. Napatay ni siya sa natural death sa tigulang. Kay na stroke ni siya mo samtang siling sang na stroke ni siya samtang sa dito sa iyang lugar. So pero galing lang sigitan ako bala ang pizza bala 1384 siya napatay and then later on patay na to siya. Ang iyang mga doctrines, iyang mga pagtudlo, nagapadayon sang waragwag dito until such time nga daw hindi gid maumtat, gin-declare sang simbahan nga heretic. Ini si Wycliffe. Pag-declare nga heretic, later on ginpakutkot ang iyang lawas. Lawas patay. Oo, patay na, gipakutkot pa. Sunog. And then ginsunog kag ginhaboy sa suba, no? Kay gali, nalubong gid si Wycliffe sa natural lugar. Nalubong gid siya. Nalubong siya sa lugar sa mga pari, guro. Okay. Muna nga, pag-declare sa iya heretic, once i-declare ka nga heretic, hindi ka na pwede magpabili ng patay mo da nga lawas. Kinanglang kaya nga hawason da. So,
sa aton pa sa libingan ng mga bayani. Grabe man siya kapisa patay na. Grabe ang magsanay, no? Grabe kainit sa Double dead ba nga patay na, ginsunog Ang mga gitawag siya the morning star. The morning Oh, kay ang iya yang bisan karon may Wycliffe translation of the Bible. Siya gid Kay isa amo ginang iyang translate sa main Bible. contribution, Doc. Amo na ang nakitaan ko man kay Wycliffe, kay he spent his entire life translating the Bible. Imagine sa ako niya, hindi ko na maano mo, hindi ko na below mo ko kinabuhi mo, translate ka lang, dira ka lang, sige ka lang sulat. Ang motivasyon ng atong leksyon naghambal, ang motivasyon tungod kay nagabati si Wycliffe nga ang pulong sang Ginoo makatransform sang tao. Yep. Kag kinahanglan ang isa pagid ka motibasyon ang atong leksyon naghambal man nga kinahanglan iwarag-wag ini ipahibalugid ni sa tanan. So kinahanglan mayari kita sini nga attitude man as the truth delivered to us to the saints, no, sa aton. So kinahanglan nga amo man ang may attitude man ka nga ni Wycliffe nga palanggaon nato ng pulong sa Ginoo kay giwali nato ang pulong sa Ginoo. Kaya isang ako na discoveryan sa kay Wycliffe, aside sa iyang contribution of translating the Bible into English translation, ang isa pa is nakamotivate siya sa mga katawan nga magkalipay sa pagbasa sa Biblia. yes. Yes, kaya ato siya sa England, ato siya sa British, United Kingdom, the old United Kingdom. So, gin-translate niya sa English. That's why people rejoice and were happy reading the Bible in their language. In their language. So that's one of the main. Wala na kita time pa, Pastor Ralph. Sa Thursday, Chair by Hope. Ano nila mo na simple lang nga siguro isa ka sentence si John Hosh, like for example on the rest of the martyrs, napatay sila with the hope and assurance. Amo ginaang cheer up sa ila ba, hope with assurance dito sa resurrection ni Jesus Christ. Nga si Jesus napatay and he was resurrected. And because of that, sumala sa imong gibasa kagaya nga teksto tong sa introduction, nga nabuhi si Kristo, kamo mabuhi man. And that's it. Yeah, Doc B. Ang Hebrew 10:23 nagahampal siya, let us hold fast the confession of our hope without wavering, for he who promises is faithful. Ini nga mga katawhan gin martir, gin pamatay ini sila, kay nagapati sila nga may ara sang paglaom. Ang paglaom yara sa tao nga nagpromisa sa ilang atong Ginoong Hesus nga siya matinumanon, faithful siya sa iya nga promisa nga ihatag ang padya para sa mga tao. Mga utod, history will repeat itself. A day will come. Ngamangin pariyo man kata sini sa ila sang una. Magatindog kita sa kamuturan. That's why, pasalamat kita nga may ara na yang nga history, may ara na kita yang mga natunan sa ligad ng mga panahon kung paano nagtindog ini sila. Wala nagkikita time, kadalong pa tani isang history ni apang ang time natin wala na. Mangayon na lang ko na kay Doc Kraft sang iyang last word and then si Doc Montaño. Ang drama sang Great Controversy natapos na. Sumala sa propesya. Kung aton tun-an ang Daniel kag ang Revelation, it seems that God's people sa history kag sa propesya medyo daw dihado sa away tungod kay siyempre ang ila padulungan kamatayon, patay. Pero at the end, bisan sa Daniel kag sa Revelation, always ang mga chapters sa propesya nagambal, at the end God's people will be vindicated. And that's the nice thing. Doc Beck. Bisan ano ang aton nga kolor, bisan ano ang rasa naton, bisan ano ang posisyon naton sa aton nga kinamangaranon, matarong kita. As long as we are the faithful people of God, mayara gid sang great controversy. Mayara dako nga inaway, nga sa isini nga inaway ginahingabuton gid kita sang kaaway. Pag sa panghingabot sang kaaway, ining mga examples nga naton ang example sang Waldensians, ni Hoss, ni Jerome, ni Wycliffe, isa na ini ka dako nga prueba sa aton nga mayara gid sa mga katawhan nga magatindog bangod sang kamutan. Kinahanglan kita magatindog. Kaya ang promesa yara gid sa aton. Yes, and that's correct. Mga utod, ang Dragon Boy gyapon subong. Galagas gyapon sa iglesia o konsulo bay. Pero kanami lang kay ang Ginoo may ara ginaandam nga lugar sa iyang mga katawan. Amen. Sa hindi pa magsirado kita mga kauturan, mga muyo, ako na naipasalamatan ini ang aton mga sponsors. Kag tapos ini si Doc Rafi among mga
close pinagi sa pangamuyo. Jet and Susan Caro, John and Goldie Juligi Jr., Iboy and Jessica Malabanan, Johan and Myla Susana, Mark and Meryl Mendoza, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, and then Doctors Erwin and Rhoda Hardinico, Doc Norvin and Rosalina Hibieso, Ido and Femidon Bandes, ang mga magulutod, Alex Federo and Ma'am Gina Federo Ilumar, ang mga magulutod, Jimmy Trino and Anely Trino Perdido, yes, Marlubel, Heruta Lorin, and Pastor Phil and Marlene Peregrino. Kabay pang Diyos, magapakamayo sa inyo. Yes, Doc Raf. Magapangamuyo kita. Amay nga langit nun, salamat gid sa leksyon nga amon natun-an subong nga semana. Ini nagahatag sa amon sang kalig-on sa amon nga pag-alaga dira sa imo. Kabay pa Ginoo, ikaw magpadayon sa pag-bless sa tanan namon nga mga kautoran. Kag ilabi na gid ang ini nga programa. I-bless man nimo ang mga sponsors sa sini nga program. Yes. Tanan namon nga mga buluhaton sa sulod sa iglesia para mag-abot ang panahon nga ikaw magabalik na kag kami nga tanan makagawas na o makalingkawas na sa tanan nga mga persecution o kung sa umalabot pa nga mga kasakit sa sining kalibutan. Amon handom Ginoo nga wala bisan kamatayon nga makapugong sa amon pag-alagad kag pagsuod sa imo. Amon ini ginatugyan sa imo sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Amen.